Pati gayon sa mga adlaw ang unang hearing sang Kamara kangot sa impeachment complaints nga ginpasaka bato kay Vice President Sara Duterte. Apang base sa kampo sang Vice Presidente, hindi ini magtambong sa mga hearing. Ginkumpirma ini ni Attorney Michael Poa, ang legal counsel ni Duterte. Matandaan nga nakitaan sa House Committee on Justice nga sufficient in form, substance, and ground sa mga reklamo bato kay Duterte. Una na nga nagpaandam si Batangas Representative Jervy Luistro, ang chairperson sa House Committee on Justice, nga kung hindi magkadto si Duterte, mawad-an ini sang tsansa nga makumbinsi ang mga kongresista nga wala sang probable cause sa mga impeachment complaints batok sa iya. Suno kay Luistro, kung hindi magtambong si Duterte, magapabilin nga ang challenge o kung hindi masabat ang mga aligasyon batok sa iya, ganit nga magaboto na lang ang mga committee members pabor sa pahayag nga mayara sang probable cause. Magluwa sa hearing sa mga adlaw, may nakaschedule man sa Abril 14, 22 kag 29. We are still hopeful kasi sabi ko nga, ang tagal na nitong mga katanungan na to, questions on the confidential fund, questions on the threat committed against the president, questions on unexplained wealth. I think it's about time na marinig na ng taong bayan ang kasagutan ng ating Vice Presidente.